Wala pa sang guidelines para sa ikaduha nga tranche sang Social Amelioration Program. Mga naka-close contact sa mga COVID patients sa Talisay kag Cadiz nag-negatibo. Sa balita nasyonal, Rappler Chief Executive Officer Maria Ressa ginapamatmatan guilty. Adjusted version sa K-12 curriculum ginpagwa sa Department of Education. Sa balita nasyonal, o kung balita international, infected sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, masobra na sa 8 milyones. Samtang balita sa sports, pila ka mga NBA players nagapangabay sang insurance protection. Balita entertainment, Dimples Romana kag Bana sini nagselebra sang 17th wedding anniversary. Samtang sa balita special aton pagistoryahan ang kinaiya sang lider nga dapat mamuno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Hunyo 16, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-action Boy Duran. Sa aton balita sa lakat sang panahon. Maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan ang bilog ng Mindanao karon nga adlaw bangod sa Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ. Nagpaandam ang pag-asa sang mawaskong nga pagbubo sang ulan nga maeksperiensyahan kag mahimo magresulta sang flash flood sa mga nanubuan nga lugar kag landslide sa mga nabukid naman nga lugar. Sa ibang pagabayan sang pungsod, lakip na ang Metro Manila, may parte man nga magulugalumon ang kalangitan kag magaluntad ang lulapta nga pag-ulan bangod sang thunderstorm sa hapon ukon sa gabi. Wala naman sa maginbatak nga gale warning sa dinman nga baybayon sang pungsod. Wala naman sa ginapaamot nga malain nga panahon nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 3-5 kaadlaw. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sakit. Action Radio Philippine Standard Time, 7:09, sa detalye na sang mga balita lokal. Ginklaro ni DSSD Bacolod Head Pasita Tero sa mga benepisyaryo sa Social Amelioration Program nga wala pa nakabaton ang ila tratapan sang guidelines gikan sa gobyerno nasyonal angot sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda. Una nga nagpadala sang mensahe ang National Telecommunications Commission nga iparehistro sang mga SAP beneficiary ay ilang Social Amelioration Card o kon SAC form sa www.reliefagad.ph umpisa Hunyo 12 tubtob Hunyo 16 sa kon karon nga adlaw. Suno kay Tero wala pa sang guidelines gikan sa gobyerno nasyonal kung saan ipanagdag ang ayuda kag wala pa na download ang pondo para sa second tranche. Duha pa ni Tero, ilan na nasumeter ang kapin 15,000 ka mga ngalan nga nalakip sa waitlisted o kung mga beneficiaryo nga kwalipikado sa first tranche apang wala nalakip sa programa. Una ginanunsyo ni DSWD Secretary Rolando Bautista nga ang Bacolod ang isa sa mga lugar sa Pilipinas nga makabaton sang second tranche sang Social Amelioration Program. Okay, wala man kami advice sa sa region partisina. So ang nabasahan ko lang tigani sa group chat namon. Oo. Total ang advisory may telephone number. Dito sila manawag. Oo. So, ang barangay, ma'am, hindi kinahanglan mag-comply dire. Para sa akon, kay that's not official man nga halin sa DSWD. Ang kabahin sa pahayag ni Pasita Tero sang DSSD Bacolod. Nagpabor Sunday Vice Mayor Elcid Familyaran kay Councilor Benecito Novero sa temporaryo nga pag-suspend sa gobyerno probinsyal sa pagpauli sa mga locally stranded individual o kon LSI humalin sa Cebu pabalik sa Negros Occidental. Sunod kay Familyaran, chairman sang Bacolod IATF, paborable ang desisyon sang probinsya bangod kon lantawon ang datos sang Department of Health ang bag-o nga 4 ka COVID-19 cases sa probinsya ang mga LSI gikan sa Cebu. Ginaswestyon ni Familyaran nga ang mga persona nga authorized person outside residence ang regular nga magpaidalom sa RT-PCR test para masiguro nga hilway sila sa COVID-19 pasulod sa probinsya. Nagapabor man si Councilor Benecito Novero, chair sang Action Team on Quarantine Center sa Tikang, nga ginhimo sang probinsya o kung probinsya bangod ang Cebu may madamo nga COVID-19 cases. Nagpanugyan si Novero sa mga Bacolod noon nga LSI nga yara sa Cebu nga maghulat sa advisory gikan sa probinsya kag maghalong sa ilang nga hulag. Sa pinakauli nga palayag ni Governor Bong Lacson, pagatugutan lamang ang special trip sumalin Cebu padulong sa Escalante Port. Sa atong Biyernes, Hunyo 12, nakaingagaw puli ang 70 ka Bacolod noon LSIs gikan Cebu antis nagwa ang bag-o nga pulisa sang probinsya. Durable na yan siya Bacolod City, ang decision sa province. Kasi sila may control sa border. Pero kung nandawon mo ang ilang yung cases ng apat, tatlo ito LSIs from Cebu. Kabahin sa ang pahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. Samtang ginapapreparar na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia ang tanan nga barangay kapitan sa syudad angot sa mahimo pagdamo sa mga pauli nga locally stranded individuals kag returning OFW sa masunod nga adlaw. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahig sa alkalde nga may direktiba na siya sa tanan nga barangay kapitan nga i-activate ang Barangay Health Emergency Response Team kung BHERTS agud matutukan ang mga pauli nga mga LSI kag returning OFWs. Ginako man ni Leonardia nga mahimo kulangon ang quarantine facility sa syudad kada ko ang tsansa nga kalabanan sa mga magapauli ang ipaidalom sa home quarantine.
Gindayaw naman ni Leonardia ang Bacolod noon tungod kosyos o kung may nandamo na kagilayon na gina-report ang mga nagalapas partikular na sa quarantine measures. Nagpasiguro si City Councilor Renesito Novero nga mayara pa sa nagakaigo nga room sa mga hotel o quarantine facility sa siyudad sang Bacolod para sa mga returning OFWs kag locally stranded individual. Suno kay Novero, chair sang Quarantine Center Action Team, wala dapat sa ikabalaka ang mga nagapauli nga mga OFW kag LSI kasunod nga mayara sang kapin 250 ka mga OFWs ang damlag lang nakatapos na sa ila quarantine kag cleared sa COVID-19. Suno kay Novero, pwede na pauli sa ilabalay ang mga LSI kag OFWs sa tion nga magnegatibo na sa COVID-19 bisan wala pa natapos ang quarantine period pero padayonon tubtob nga matapos ang 14-day quarantine sa ila puloy-an. Kalo isang langit, may makita sufficiente nga spaces for OFWs kag mga LSI. Sa pinagit daw may mga 250 kita nga baglang nag-graduate nga mga OFWs. Subong wala kita dapat ikabahala. Si City Councilor Renesito Novero. Sa duga pa natin nga balita lokal, ginanunsyo naman ni Mayor Neil Lizares III sa siyudad Santa Talisay ang pagnegatibo sa COVID-19 RT-PCR test ang tanan nga manaka-close contact sa COVID patient number 15 sa Negros Occidental nga taga-siyudad Santa Talisay. Sa personal Facebook account sa alkalde, iyagin pahayag nga isa ini kamaayong nga balita para sa mga Talisaynon, apang iyagin klaro nga wala ini nagakulugan nga magkumpiyansa na. Ginang parawagan sa alkalde sa iya nga mga pumuluyo nga sundon sa gyapon ang proper protocol kag istrikto nga mga pagsulundan kag regulasyon pareho sang social distancing kapag suksok sang face mask. Ang inyong pasyente among patient number 1 sa siyudad Santa Talisay, babae nga nag-edad 24 anyos, locally stranded individual halin sa Cebu, nagabot sa probinsya sang Hunyo 6 kag subong yara sa quarantine facility. Nagnegatibo sa RT-PCR test ang 11 ka mga taga-siyudad sang Cadiz nga naka-close contact sa COVID-19 positive patient halin sa Valle Hermoso, Negros Oriental. Ini ang ginpagwa ang resulta sang Bilis Cadiz ug Yun Cadiz nun Facebook page. Ini nga mga persona ang mga pamilya sang nagpositibo sa COVID-19 kag in-quarantine matapos kuhaan sang swab test kabahin sa ginpatigan nga contact tracing. Una diri ginpahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. nga dako ang iya pagpati nga hindi sa siyudad sang Cadiz nakuha sang pasyente ang virus kundi posible sa iban nga lugar samtang iniya nagabiyahe papauli sa Negros Oriental. Sa labing uling nga records sa Cadiz City Health Office as of June 14, 2020, ang siyudad sang Cadiz ang may isa ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19 kag subong naka-isolate sa quarantine facility sa Gwa sang siyudad. Iniya mo ang returning OFW nga may travel history halin sa Saudi Arabia. Sunod-sunod naman nga sweeper flights Manila-Bacolod, Bacolod-Manila ang patagyunon sa Philippine Airlines kag Air Asia. Umpisa karon nga adlaw Hunyo 16 para sa mga locally stranded individuals o kon LSIs returning Negrense kag essential establishment workers. Base sa sweeper flights information sa gobyerno probinsyal, mag-aumpisa ang biyahe sang PAL las 8:25 karon nga aga Hunyo 16 kag magabadayon Hunyo 17, 19 kag 21. Magluwas ni may duwaman kadlaw nga biyahe ang Air Asia sa Hunyo 19 kag 21 Manila-Bacolod vice versa. Una dirigin pangabay ni Governor Bong Lacson ang mga airline companies nga palawigon ang suspensyon sa commercial flights tubtub nga maubos papauli ang mga LSIs kag Negrense OFWs. Gindayaw ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia ang 4 ka punong barangay sa siyudad sang Bacolod agot sa madasig nga pag-akto kag pagpatuman sang lockdown sa ilan na sakupan nga lugar nga may record nga positibo sa COVID-19. Ang mga punong barangay ginambugusan, nanday Barangay Banago Captain Ricky Mijares, Barangay Villamonte Captain Romel Flores, Barangay Bata Captain Lito Abaring, kag Barangay Alihis Captain Donnie De La Vega. Sa interview sa action na firing line, ginpahayag sang alkalde nga indikasyon ini nga yara ang suporta sang tanan para sa anuman nga tikang nga himuon para sa ikaayos sang komunidad kag para malikawan nga maglapta ang kagaw nga natuga sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:18. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon para sa complete management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sang aton dugo kag atay. Ini ba na mayara sang active ingredients
phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule ka na. DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga deliver sa inyo pulayan. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa mga kaaksyon naton nga nagapangapibla, gina-recommend naton sa inyo ining black coffee. Kag kung black coffee gani, ang gina-recommend naton sa inyo ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nga man, amula ni siya ang black coffee nga mayara sang mangustin. Kakabalo naman kamo kung ano ang mga benepisyo sang mangustin sa aton sini nga lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagabulig ni sa panubo sang risgo bala nga hindi kita matapikan sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Balatian ni usually sang mga nagaedad na naton nga mga kaaksyon. Ang ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagapanubo man sang risgo nga magka-diabetes kita. Dami man ni siya sa aton nga atay, friendly ni siya sa aton nga atay, nagatinlo pa sa aton colon o kontinae, nagabulig pa sa aton nga weight loss o kung pagpanubo sa aton nga timbang. Dr. Alfred's Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, nagaisanon nga black coffee nga may mangustin. Mabakal naton sa tanan nga sangas ang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan Country Mart, kay iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom kita sa Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Rappler Chief Executive Officer Maria Ressa ginpamatpatan nga guilty. Samtang adjusted version sang K-12 curriculum ginpagwa na sang DepEd. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon!
kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginpamatmatan nga guilty sang korte si Rappler CEO Maria Ressa kag anay Rappler researcher writer nga si Reynaldo Santos sa kaso nga cyber libel. Ang pamatmat ang ipagawa sa Manila Regional Trial Court Branch 426 sa sala ni Judge Raynelda Estacio Montesa. Base sa desisyon ni Estacio Montesa, na pamadudan nga guilty beyond reasonable doubt si Ressa kag Santos sa kaso ang ipasaka batok sa ila. Bangod si dire ginmando ang pagpapreso sa maynes ang 6 kabulan kag isa ka adlaw tubtob 6 katuig. Ginmanduan man sang korte ang duha nga magbayad sang piyansa para sa ila temporaryo nga kahilwayan. Ginapabayad man sila sang 200,000 pesos nga moral damages kag 200 pesos nga exemplary damages. Si Ressa kag Santos ang ginkasuhan sa Enero 2019 bangod sa artikulo na hanungod sa negosyante nga si Wilfredo Keng nga ginaligar imbulbado sa human trafficking kag drug smuggling. Ginpahig sa prosekusyon nga una nga nabalhag ang artikulo sa Mayo 2012 apang liwat ini ginpublish sa Pebrero 2014 amo nga sakop na ini sang cyber libel law. Ginpangabay sang Malacañang nga dapat respetohon ang desisyon sang hukmanan anggot sa desisyon sang Manila Regional Trial Court 46 nga mo ang naghatag sang pamatbat nga guilty sa kaso nga cyber libel bato kay Rappler CEO Maria Ressa kag anay researcher
nga si Reynaldo Santos Jr. Tuig 2017 sang kasuhan sang negosyante nga si Wilfredo King sanday resta kag Santos tungod sa malisyosong artikulo nga ginalegar iya ginpausar ang iya mga malahalon nga salakyan kay anay Chief Justice Renato Corona sadtong tuig 2012. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ila na ginapaabot nga gamiton kag sakyan sa mga kritiko ang kaso ni Ressa para ipagwa nga malain ang imahe ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginbasura naman ni Senator Ronald De La Rosa ang aligasyon nga ginpangunahan sang Duterte administration ang pag-convict kay Rappler CEO Maria Ressa sa kaso nga cyber libel. Sunod sa Senador, independent decision ang ginhimo sang korte kag hindi dapat pagdalahigon ang administrasyon sa isyu. Si Ressa kaganay Rappler researcher Reynaldo Santos Jr. ang ipatmatan sang 6 ka bulan kag 1 ka adlaw tubtob 6 ka tuig nga pagkapreso matapos sa guilty verdict sang cyber libel. May angot sa artikulo nga nagaangot sa negosyante kag pribado ang complainant nga si Wilfredo King sa human trafficking kag drug smuggling. Madamo pa nga human rights group ang nagpakamalaot sa pag-convict kag ginakabig nga assault batok sa media freedom. Naghimo ang Department of Education sang adjusted version sang K-12 curriculum kag guidelines para sa distance learning available online. Sa statement ginpahayag sang DepEd nga K-12 most essential learning competencies ka guidelines ang mahimo na ma-download nga libre sa DepEd Commons. Sunod kay DepEd Undersecretary Alain Pascua, ginatinguan sa ahensya nga maging accessible ang tanan pagi sa DepEd Commons kay iban pang available nga channels. Dugang pa ni Pascua nga ini ang ginpreparar sa Bureau of Curriculum Development Curriculum Development sa idalom sa ni Director Jocelyn Andaya kag ginaprubahan ni Undersecretary Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio. Target naman sang DOH nga mapaidalom sa COVID-19 test ang 1.5% sang 110 milyones ka Filipino sa katapusan sa bulan sang Hulyo. Sa press briefing ipahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Pilipinas ang may rated testing capacity nga malapit 50,000 sa kada adlaw kasunod nga operational na ang 59 ka mga COVID-19 testing laboratories sa bilog nga pungsod. Ginpahatag ni Vergere, lain ang actual daily testing capacity sa pungsod bangod sa pila ka operational issues sa mga laboratorio. Ang target nga 1.5% ang paidalom sa test ang equivalent sa 1.65 milyones ka mga tao. Sa karon yara na sa 468,681 ang napaidalom na sa COVID-19 test. Sunod pa kay Vergere, si dalom sang expanded testing guidelines ang DOH ang mga frontliners kaangay sa barangay health emergency response teams, social workers, kay iban pa nga vulnerable sectors ang ipaidalom man sa testing. Ang DOH sa karon ang may 2,200 ka mga backlog cases. Ginaingganyo ni House Deputy Majority Leader kag bagong henerasyon party list Representative Bernadette Herrera ang gobyerno nga buligan man ang kapin sa 300,000 ka private school teacher nga naapektuhan ng trabaho tungod sa COVID-19. Sunod kay Herrera, hindi kaangay sang public schools nga padayon ang sweldo sa mga manunudlo sa tunga sang pandemya. Lain ang sitwasyon sa mayara sa pribadong eskwelahan nga nakadepende ang palangubayan sa ginabayad nga tuition sa mga estudyante. Dugang pa ni Herrera nga dapat matagan sang ayuda ang mga manunudlo kag non-teaching personnel sa private educational institutions para makatibawa sa epekto sang krisis. Ginakasubo sang kongresista ang mga report nga wala nalakip ang magagmay nga private schools sa Small Business Wage Subsidy Program sa gobyerno nga makabaton sang 5,000 tub 8,000 pesos nga wage subsidies kada bulan ang mga eligible nga empleyado sa pribado nga sektor. Ginapangabay ni ang probinsyano Representative Ronnie Ong ang gobyerno nga hatagan sang insentibo ang mga nagabisikleta sa pagsulod sa trabaho. Suno kay Ong kung mahatagan sang insentibo ang mga nagabisikleta sa pagsulod sa trabaho, mahimo nga ma-convert sang gobyerno ang publiko sa pag-usar sa bisikleta sa adlaw-adlaw nga biyahe sa pihak nga matapos na ang pandemic kag magbalik na sa normal ang tanan. Sa amo nga pamagi masolusyonan sang gobyerno ang polusyon kag trapiko nga duha sa pinakadako nga problema sang pungsod. Duha pa ni Ong nga mahimo hatagan sang tax perks o kon food vouchers ang mga ginatawag nga Bike to Work Pinoys.
Ginaimbestigahan sa karon sa otoridad ang alegasyon batok sa self-confessed drug distributor nga si Kerwin Espinosa may angot sa nagapaday nga involvement sini sa illegal drug trade sa piyak nga yara sa kustodiya sang gobyerno. Nagpamalibad sa paghatag sang dugang detalye si presidential spokesperson Harry Roque apang ginpahayag nga mahimo maapektuhan ang status subong ni Espinosa nga yara sa Witness Protection Program sa gobyerno kung mapamatud-an ang alegasyon. Ginpahayag nagligad nga semana ni Police Lieutenant Colonel Jovi Espinido nga si Espinosa among sa likod sa drug operations sa Pampanga, Cavite, Bulacan, Pasay City kag Taguig City. Si Espinosa ang bata sa napatay nga si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa nga una gintaag ni Presidente Rodrigo Duterte sa illegal drug trade. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabuli ang kabla sa pagpamuhin, delikado gid inabon posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani rin ang solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga paninglaw sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kung imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber para sa mas epektibong resulta i-kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa mga bukol-bukol blang nga natubo sa imong lawas, sis man akong tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagpabayi, kay basi magmalignan, problema pa ina. Amo na ang temprano pa, tunawon na naton ining mga bukol-bukol nga tinubo-tubo dira sa imong lawas. Kag para dira ang Santon Plus Herbal Capsule aton ginarekomendar sa inyo. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter kag iban pa. Ginabuligan pa ning aton lawas para hindi kita dali-dali matapikan sang mga balatian kag sa mga bukol-bukol sa aton sininga lawas. Santon Plus Herbal Capsule mapakal naton sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man mag-aksyon sa Alternative Medicine and Wellness Center. Dira libreng aton nga medical check-up upod kay Doc Ramel Uy. Ara lang nanamtang sa Dalan Hernais at tumalang sa gate sa Paglaom Sports Complex. Tabok sina ang Alternative Medicine and Wellness Center. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kag iban pa, igadulong sa inyo pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape na organic? Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na
ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:38. Kag sa ato naman nga balita international, naglambot na sa 8,100,484 ang kabugosan nga infected sa coronavirus disease o COVID-19 sa bugos nga kalibutan. 98% sa infected ang may mild condition, samtang 2% naman ang yara sa serious o critical condition. Sa bugos nga kalibutan, 438,374 na ang nagkalamatay, kag 4,186,298 naman ang nakarecover. Ang Estados Unidos sa gihapon ang may pinakamataas nga kaso sa COVID-19 sa diin naglambot na sa 2,181,597 ang infected, kag 118,265 naman ang nagkalamatay. Sa balita naman sa patag sa pagnegosyo, epektibo na ang dugang nga presyo sa produkto sa petrolyo karon nga adlaw, karon nga aga. May dugang nga 1.25 sa kada litro sang gasolina, 1.10 naman sa presyo sa kada litro sang diesel, kag 75 sentimo sa kada litro sang kerosene. Alas 6 ang aga karon nga adlaw Martes, epektibo ang dugang nga presyo sa mga kompanya nga Shell, Petron, Sea Oil, Flying V, Petrogas, Total, PTT kag Phoenix Petroleum. Alas 12 kay 1 kay na sang aga naman ang dugang nga presyo sang Chevron. Sa alas 4:01 naman karon sa hapon, epektibo ang dugang presyo sang clean fuel. Samtang sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo nga 50 pesos kag 38 sentimos, Singapore dollar 36 pesos kag 24 sentimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 50 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, si Dimples Romana kag ang iya husband nga si Boyet Ami nag-celebrate sa action boy sa ila 17th wedding anniversary. Sino? Sa June 14. Si Dimples? Yeah, si Dimples Romana. And si ano bala sino siya sa kadenang ginto? Ano nang kadit ng ginto? Teleserye wala kagid ka lang taw TV man. Si Daniela ni siya. Nagsikat ni siya bala. Ato na nga pula ka bayi, nga pula bayo. Oo, nga nagadala-dala sa maleta. Ito wala nga nag-explore ni siya bisan diin. Kita ko na sa gangka sa tricycle. Oo. Or gaguyod karabaw. Gaguyod karabaw. Okay pa nang gaguyod karabaw. Ang lain ga uyat gid siya sang arado. Oo, may arap kita. Nagsikat ginaligad action boy. Duha na sila ni Beauty Gonzales. Okay. Ang of the night sa Actually, kadenang ginto. Katigas ang kadina. Tigagid man ha? Ang gani, check to, correct. Aming mumuk na nga. Pero pag-pronounce kadena, hindi kadina. So, man action boy, gin-greet niya yung husband. Habang niya, 17 years of a strong, indestructible, shatterproof, enduring kind of marriage and love. Bah! Pwerte, no? Pwerte ka bakod mag-amon ni action boy, ah. Inday Dimples ba? Oo. Inday Dimples. Tapos action boy, hambal niya. May actually laba ng gitpahambal niya. Pero basahan ko lang pilas ang gitpahambal niya. Hambal niya, if you find someone who annoys you all day and still is someone you can't live without, keep them. Na. Masama niya, if you find someone who finds you at your most beautiful when you're not wearing any makeup on, keep them. If you're not wearing anything? Make-up on? Ay na, no. Ano kasi iba? Si Anda. Si When iba. you find someone who finds you beautiful even if you're not wearing anything, And keep any him. makeup on. Sige, gida kagawad, duran. So, on action boy. And then, sila niya pagid,
di na to When you find someone who protects you and makes you feel secured, keep them. Yan. Basta ka tama, action boy, sa ginambala. Ka very, very strong. Wala ko ikabalo. Sumula ko ikabalo nga 17 years na sila gali. In Was fairness, na pabalo sa Was mo? na pabalo sa akon. May sila nag-text si Dimples nga, Doors. Sumula kabalo. Mas 17 na kami boss ni Oo. Papa. Pasinaw na nga alam na ko niya. Si Boyet. Ami. Doors, basi mag-greet na kami. 17 na I-greet kami ko boss. sila karon. Palita sa sports. Ginahiya pa nga ba ang mga bagito kung mga bagonon nga NBA players nga mayaraman sila sa insurance protections. Inimpagi sino sa ila bilang proteksyon batok sa career-threatening injuries. Nag-meeting sa Los Angeles Lakers player Kyle Zuguzma, Donovan Mitchell sa Utah Jazz, Boston Celtics Jason Tatum kag Miami Heat Bam Adebayo, kay NBA Players Association Executive Director Michelle Roberts kag Senior Counsel Ron Klantner. Ang amo nga mga players ang draft sa 2017 kag eligible sila sa rookie extension sa masunod nga season. Sunod sa nagwa nga report nga nagahimo anay sa negosasyon ng NBA kag Players Union angot sa amo nga issue. Balita espesyal! Alright! Energy! Papalakpak sa action boy. Pardo ka bongga. Energy! Diba? Correct man. Ikaw, be? Ikaw tigpalakpak ako mambal. Energy! Energy! Very good! Kasagad, yung action boy, ang mag-timing sa iyong mga clap. Ay. Yes. So, subong adloction boy, aton pag-istoryahan ang ari walang mga kinaiya sang dapat nga sang leader nga dapat mamuno action boy. Okay. Nan mga kinaiya nila. So sa mga ka-action to dram pili ko sa inyo purok leader. Pero ano yung kinaiya niya nga naging siya bala swak siya sa iyong posisyon bilang Leader. sang purok. Perfect. Kita mo bala kay Ilinaw, action boy nga mga leader na sa purok ila kontra, no? Bisan purok elections lang, ilinaway pang visa. Kaya ang purok election action boy, may paletsyon pa rin. Ang mga purok officials, bala, wala na sila gani, yung mga allowance, wala sila mga per dime. Pero may linaway pa rin sila mag-eleksyon. Gani man. Ang butanugid ang ginalagas. Ako experience ko na sa una, kahit magpa-eleksyon sa una sa mga purok, grabe gagastuhan na para magpurok president ka. Panyaga di sa balay. Yung mga eleksyon karon napit lang kamo di panyagas balay. Kaya magkanto sa voting. Pero ang istorya ng reaction boy, hindi lang sa mga leaders hindi lang na sa purok. Hindi sa tanan nga, no? Sa mga bisan sa mga kompanya. Kompanya or boss. kung ano pa dra. Basta mga lideres. So, una action boy, ang kinaiya sa isa ka leader nga dapat mamuno kung action boy, ang sagad mag-research gid bala sang mga impormasyon. Na hindi bala person ang may maiduhol ang bisaya nga istorya. Correct na siya dayon. Agree na siya dayon. Nga wala man siya nag-research. Muna marami nga mga leaders bala, hindi mo sila masugiran. Na kay kabalo inform sila. Nice. May ara mga tao nga daan nga pasugiron mo. Pero may ara ko amigo nga kakilala nga nya kabalo ka lingko ano nya nag kuan gali nag-issue gali sang executive order nga kuan nga munim to. Singko sa radyo ako bala. Nya kabalo ka nagkuan gali. Niko ti do kabalo makuguro kay balo ka sa radyo ako sa news pa ako. Niko po do kabalo gid ako sina. Na mga tao nga feeling nila ang iban mo kabalo nga to sila lang kabalo. Diba? Kag daw So, ano siya leader sa tong porok nagambal si mo? O yung daog. Kala, ikaw wala siya gili kadaog. Ang mga nagurong isa sa rason niya, siya kadaog as purok leader. Kay, feeling niya, siya lang kabalo. yes, correct. So, ikaduha action boy, ang isa ka leader nga maayo action boy, nagasalig siya sa iyang mga nasakupan. Hindi nga amo na siya lang yang kabalo sa tanan. Siya lang dapat ma-decide kay tungod nga leader siya. Nasalig ka sa imo nasakupan. Because a good leader is one who knows how to delegate tasks and responsibilities. Kung di ka kabalo mag-delegate, hindi ka may nga leader. Ganito, ikaw lang tanan, tawag lang ginahapaan mo tanan. Hindi na yan pwede. Hindi mo man kaya hapan. Basta may mga tao kaya, kabalo ka gidya mag-delegate sa mga ulubrahon sa ila. Amo nang mayo nga leader. Correct. Amo na ambal ni Michael Corleone. Kilala mo si Michael Corleone? Subong kilala ko na siya, kaginambal. Siya na nagambal sa nga mo na.
Kaya po kilala mo na siya? Hindi. Sa Godfather, bila. Godfather. Nga pelikula. Wala ko nakalanta. Lantaw ka sa Godfather nga pelikula, kadamo na, dugay na siya. Mga Al Pacino, panati. Dugay na sa Marlon Brando. Dugay na sa damo kasang learnings da. Amo na sang isa. Nga hambal Nga niya, good leader is one who knows how to delegate tasks. How to Say- delegate responsibilities. Perfect. Sige. Kagambali pagid, ako ba nakuha? Sige. Napagid. More important than than wealth and power is health. Health. Correct. Siya mo Oo. nagambal. Kaya mo nagambal yun, di ba? Health is the new wealth. Correct. Yan. Sino na nagambal? Chris Aquino. Oo, ano yun? Ako nagambal ni Chris Aquino sa iya nga. Pero mo ginapangambal, ya? Yes. Hindi ba? Maybe health is the new wealth. Amo na ba? Charot lang. Pero ako sa iya, ako ng Instagram nakuha. Okay, Which is sige. good, Action Boy. Correct. Correct na siya, I Action Boy. completely agree. Boy, no. Health is the new wealth. Di ba mo siya gambal? Hindi, wala. Sige. So, next, Action Boy. Samtang ginistorya mo siya kuno, ini ang good leader, arab lang mapagkakatiwalaan, masaligan siya, Action Boy. Especially sa mga confidential nga mga informations dira. Saligan mo sa bala nga hindi ka mahadlok mo istorya sa iya kay ay iban yan istoryahan mo dugo-dugo ato na to sa iban man dugo-dugo matiya mo to sa tindahan gingo gusto ko sa tindahan pagid ya. So amo na bala, Action Boy, kag ano siya ang iyabla paglantaw sa mataw dapat pantay-pantay hindi kayo mas dako balay. Kag namin pag ang leader ka pamati bla. Good listener, Action Boy. Kwan kag istorya sa imo matian niya man ka. Pero matian niya man tong iban. Matian niya man kag i-weigh na dayon kun na din ang tsakto. Hindi nga kalamatian niya. One-sided. Correct. And then next, Action Boy, ang maayo mga leader, may kasarang nga makatag. Damo nga dan sang kwan mo damo sinatawag naton bala nga mga iba niya kundi iba niya nga mga mayor sa may mga executive assistant na sila. May harap sila ibang mga tao pagid diya panawag na sila ya. Hindi na executive assistant, panawag sila na hutik-hutik assistant na sila. Galet. Sige. Bago na? Or dugay na Dugay na. Subulong ka balo? Siya, ikaw executive assistant, kapirdiyo ka sa hutik-hutik assistant. Kaya pag mo na Andam ka na, kaya ikaw ihutik ka na. Kalain. So, next, Action Boy, ang mga nga leader, Action Boy, may kasarang man nga makatag sang athag nga paathag. Naman na Action Boy. May naman pathag, hindi athag mo. May harap ko isa nga pathag nga daw nagburon pagid. For Black Kim Chan. Ang classroom niya to Action Boy. Pag silabit mo. Ay, pwede lang. Diba? Ayawan pathag to tong language teacher to. Yawan pathag. Naintindihan to bro na yawan pathag. Pero naintindihan. Git man, no? Sama na, Action Boy. Kaya nga gusto nila patgaan sa kasanagan nga daw nagburon pagid. Okay, makikabisiya sa paano naman nang hindi umansindihan. Pag-explain niya, ito naglala. Pag ito hindi lang pag-inansindihan. Kami pag English ha? Baw naglain pag English sa English. Oo, nan. So, amo na budlay. Ako, kalain. So, may kadua pag ito siya, si Kim. Atong 360 ko na. Parang 360 na. Ano mo yun? Pero may kumabalo ko ano to eh. Actually, may kanta naman siya gani. Pero anyway, bay na lang to. Si Kim. So, next, Action Boy, ang last. Wide ang iya paminsaron, Action Boy. Hindi siya kitid paminsaron. Ang good leader. Kaga open. Open siya, Action Boy, sa mga corrections. Kay ang balon, Action Boy, a good leader is a good follower. Correct. Diba? Ngayon, that doesn't mean nga leader ka. Hindi ka na mamati. Good follower ka man. But silingon, kung ano ang gina-implement, ga-follow ka. Kung ano, hindi kay ang mga tao mo lang yung ginapasunod mo, ikaw yung wala. Correct. So, silingan, face mask kita, tanan ipa-face mask mo, tapos ikaw yung wala ka-face mask. Ano na yung alakasi, leader man. Hindi so, mga face mask ka, masiling ka nga, dapat usok-sokin kita face mask. Way kaya gasuksok. Ikaw, sila lang gasuksok. Way mo man sila ginasuplayan. Diba? Ikaw yung wala kaya gasuksok face mask. Correct. Kita wala lang tayo kay disinfected na tayo di sa aton yung kuhan mo. Of course. Antes magsulod na diya. May mga sprayer. Tadi, Action Boy. Sprayer.
Pero pagwa, suksok. Yes, of course. Suksok ito yung face mask. Kabud lang mag-newscast, action boy nga naka-face mask mo. Hindi Napuno na na, ginawa. Hindi ko na ginawa. Budda ba silang patel. Gabasa. Kaya alam mo, nakikita mo nagkatalaw sa Facebook. Wala yun, tiskog na si Action Boy. Diba? Tiskog lang. Gawa mo ka na Lika hindi nakaginhawa. Mas suffocate ka na Action Boy. Correct? Kag may nakabag ito kayo ng mga expert. Yan nga, kunwari, ako kung sa sulod sa yung masalakyan, no need to wear Ikaw malang mo. face Amo gimana mask. siya? Sa salakyan ka, no need to wear face mask. Hindi maginang lang all the time ga face mask kay gisab lang makalain ba Hindi man kung sa siya aton. gali nami Action Boy. So kung nara ka sa sulod sa salakyan, hindi ka na face mask kay ikaw na da isa unless ka may pod ka da. Ka nga, hindi mo upod sa house, hindi sabal mo nyo siya, balay. hindi ka sure nga muna siya. Nakihitch lang siya may paglabay. Kabasa ko Paglabay na siya. I think kabasa ko na tigsa isa sa mga guidelines ng LTO bla. Nga. No, ay ka nang lang mag-face mask sa sulod sa salakyan. Okay, sige. Kaya mera ibang daan niya gasuksok yung Action Boy kaya basi makalabay ko no si Dakpo. Di ka sarado man. Hindi. So nagligan actually mo ko na guilty ko da. Gasuksok yung face mask sa sulod sang salakyan. Sino bing ma-infect si Muda kag sino i-infect mo kung ikaw lang isa sa lakyan da? Correct, di ba? Okay. Sige. Good morning, Anay, sa ato nga kawat. Si kay Magnus Planta Ginet, Josephine Morillo Civil, kay Totong Hirona, kay Maninay ko Bingbing La Chica, good morning. Kay Sir Elmer Abanil Gumban, good morning. Suset Lumeda, classmate ko ni, classmate ko ba ito, Lilian Bermudez, Cheryl Ramos Tortal, Miss Cheryl Ramos Tortal, Phil Alonsagay, sa kay, Ari Pagkitgili, good morning kuno kay Mayor Doc Irene Montilla kag SB Raymond Jard Montilla halin sa kay Jeffrey Rodriguez. Sige, good morning Nandra. Sige tayo assistant man siguro. Si Jeffrey. Kag kay Mila Alit, good morning sa kay Mila. Good morning man. Teresa Linakayaw, sige ikaw naman Dabi. Kay Eleno Labano Action Boy, good morning. Kay Sir Raymond Alarcon Sagal Jr. may agaman. Sa aton yung Facebook followers Action Boy, good morning kay Ma'am Elizabeth Gamala, Helen Cuesna, kay Dito Daya, Pru Philip Brandra sa Kabankalan, Cory Vidaha sa Kuwait, Pepperoni Kasaligan, kay ginagreet ako ng tao sa Ilabalay. Si Jingjing Preyolo, Labayan Eduardo Jr., Jesseline Tiangson, dra sa Mansilingan, kay Jojo Domingo sa Tacoling, Dennis Tibor Roma, good morning dra sa imo sa kay Kenneth Zamora and Anelo Remeo kuno sa San Enrique. Kay Jillian, kay May Kindo, Melchor Rombines, Raquelina Lumawag, Karin Padriona, Babski, Mantalaba Sr., Jocelyn Kalamaan, kay Vic Relota, Real Gomez, Jeffrey Rodriguez, kay Tita Ligaya Abeto, dra sa may Binalbagan. Yes, siya ni ang nanay sa ako niyo friend, si Antoinette, si Tonette. Kay Elisha Moralde, Jimmy Robles, Jocelyn Olak, Rizalde Alunan, Ginoy Cicer, Liza Amoroso, kay basta si Ronnie, hindi ko mabasa yung ngalan. Good morning! Thank you so much. Sa Bais, bala, sa Barangay Yubo, remember? Kaupod ka tawla? Bais? Sa or Barangay Yubo, bala, La Carlota? Daw mo nang kantuan, sa La Carlota, mo nang kantuan to pag... Wala ko kakadto ka mo lang. Okay. Basta to ko nung yapon sa... dito sa Yubo? Sa Barangay Yubo. Wala ko to kakadto eh. Gusto ko tayo mag-upod. Huwag ko ito mauling, ino lang ko short. Oo, ganin. Uy, uli man to. Maluwi ka mo. Di mo ito ginawa mo short. I-greet daw base actually, baskog ta to. Kaya ginaulat lang sa umuwi uling short. Muna? Oo, kasi Action Boy na ko lang to short pag pabarangay Yubo nila. Wala na binalik. Sinuksok yun pa. Grabe, ito kantuan lang mo. Naglagaw ka din sa Bacolod. Isuksok ko pa to, no? Grabe, ito na namiyan ko to sa shorts. Wow. Sorry, nagpanawag sila actually, no? Panawag. Kaya galing ka, hindi ka masabat, ha? Kaya nag-kuhan kita ng programa. Kay Richelle Agoranze, Action Boy, good morning. Girly Lumanog, may happy 60th birthday kay Nanay Francisco. Neneng Francisco. Neneng Francisco, happy birthday! Sino pa tanong may birthday sa Bungadlaw? Happy birthday sa tanan mo sa ulo Bungadlaw, okay? Sige. So, sa taga-barangay Yubo, sa La Carlota City, good morning dira sa inyo. Yes, hope to see you again and hope to have the chance to return the shorts. Uli, paton din na. Pasko na lang to. Pasko na lang to sa akon, kag Valentine's.
Kag-birthday gift na lang ah. Birthday tanan na. Standby na kita mag-action sa Action Hotline. Upod kay Action Brian Morden. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon Dorel Cabato. Kag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.